Set Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa mga balita lokal. Nagaisahanon ng banwas ang ilog sa mga lugar sa Negros Occidental nga wala sang na-record nga COVID-19 persons under monitoring o kon PUM. Ano ang base sa datos ng Provincial Incident Management Team o kon PIMT as of June 5. Sunod sa PIMT, naglabot sa 1,722 sa mga PUM sa probinsya. Sa din 889 sa mga ini ang residente sang 30 ka mga banwa kag syudad, kag 833 ang gina-quarantine sa 13 ka mga quarantine facilities, kalakip na sa mga inns kag hotel sa Bacolod. Samtang ginpahayag naman sang Ilog Municipal Health Office sa IMHO nga ilagin suspendera ang pag-issue sang medical clearance sa mga Ilonggos o kon Ilognons nga nagaplano sa pagpadulong sa banwa sang Mabinay, Negros Oriental. Iniagod masiguro nga hindi makalato ng virus nga posible makuha sa mga Ilognon salin sa Mabinay. Sunod sa IMHO, mag-issue lamang sila sang clearance sa mga residente sa Mabinay nga stranded sa ilog. Nagligad nga adlaw sa 60 ka mga balay sa Mabinay ang gin-lockdown matapos may baluan nga naglagaw sa mga lugar ang isa ka nagpositibo sa COVID-19. Nagsaka na sa 17 ang COVID-19 cases sa siyudad sang Bacolod matapos nadugangan sang isa. Base sa Department of Health Western Visayas Center for Health and Development Bulletin No. 72 nga ginpagwa kahapon nga adlaw, positibo sa virus ang isa ka 37 anyos nga lalaki nga OFW kag karon facility quarantine. Positibo man sa virus ang 35 anyos nga lalaki nga OFW nga residente sang Balasan, Iloilo. Gin-report man sa DOH-6 ang pagtaliwan Western Visayas patient number 115 kon 115 kay isa ka 39 anyos nga lalaki nga residente sang Anilaw, Iloilo. Sunod sa DOH-6, 553 ka lab results ang nagwa, 2 ang positibo, 550 ang negatibo, kag isa ang negatibo sa repeat test. Ang Bacolod City ang may 17 ka mga COVID-19 cases, 7 ang naka-recover, 3 ang napatay, kag 7 ang aktibo nga kaso. Sa Kabugusan, ang Region 6 ang may 123 ka COVID-19 cases, 24 ang aktibo nga kaso, 88 ang naka-recover, kag 11 naman ang nagkalamatay. Nagapadayon pa ang pag-construct sang testing center nga ginapatukod sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sino kay City Administrator M. Ang base sa pinaka-latest na impormasyon gikan kay Dr. Julius Drilon, posible nga sa ikatatlo kung karapusan nga semana pa sang Hunyo ang timeline nga iya ginhatag para ini ang mga operational. Sa piyak nga bangin ginkompirmar man ni ang pag-abot sa mga equipment sa nga Biyernes nga adlaw ay pahamtang sa Queen Mercy Hospital sa Barangay Mandalagan nga among gamiton sang syudad bilang pasilidad para sa mga mild patients ng COVID-19. Dugang pasini nga pila na lamang ka mga dokumento ang kinahanglanon nga maproseso agon makaumpisa na ang ila operasyon. Sa dugang nga balita lokal, ginpasiguro na Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas nga iya gilayon pag-aaktuhan ang kaso sang iya job order casual nga nagatrabaho sa idalom sang iya talatapan kag ginalegar imbulbado sa iligal nga aktibidad kag tigan nga nadakpan sang CIDG nga ginpatigan nga operasyon. Sulo kay Vargas, wala ginatolerar sang syudad ang malaay nga ginahimo sang ilang nga personnel bisan ano pa man ang estado sang ila trabaho. Dugang Marie Vargas sa tion nga mapamatud-an ang krimen batok sa suspect ini ang gilayon nga pagkakason sa trabaho. Padayon pa ang ginausisa ni Vargas sa Administrative Department ang specific nga trabaho sang ila job order casual nga ginkilala kay Gerald Acabo sang Purok Cereza South, Barangay 3 sa Nibaluan nga si Acabo upod sa duha ka mga persona ang ginaresto sang CIDG sa isa ka entrapment operation sa syudad sang La Carlota sa diin. Ginaligar nga nakuhaan sang duha ka mga kalibre sang armas, luthang kag bala.
Nagapatigay na sa pre-charge investigation ng Bacolod City Police Office Investigation Detective Management Branch o IDMB angot sa pagpalagyo sang preso nga si James Brizuela nga nagsungka sa kapulisan sang Sabado, Hunyo 6. Si Brizuela nakapalagyo sa custodial facility sang Police Station 2 Biyernes sang kagahon nga wala na batyagan sang desk officer kag jailer on duty. Sunod kay BCPO Director Colonel Henry Binyas, klaro nga may pagpabaya sa kapulisan nga nag-duty sa natabo ang insidente. Dala sa investigasyon sang IDMB ang hepe sang Police Station 2 nga si Police Major Sherlock Gabana sa doctrine sang command responsibility. Suro kay Binyas ang pagpalagyo sang preso ang isa ka seryoso nga sala sa mga police on duty kag mahimo nga masaka ini sa Region 6 Regional Director nga si Brigadier General Rene Pamuspusan. Ginatugyan ni Binyas sa Regional Director ang penalidad nga sarang niya mapapanaog sa mga kapulisan nga napalagyuhan sang preso pagkatapos sang investigasyon. Kag sa katapusan nga balita lokal, narusdak ang katungasang Taytay nga lagyan pasulod sa Buenos Aires Mountain Resort sa Purok Kalubihan 1, Barangay Ilihan, Syudad sang Bago. Matapos naglabay ang truck nga kargado sang construction material Sabado sang hapon, Hunyo 6. Suro kay Jojo Española, driver sang truck kag residente sa amuman nga lugar, nakibot na lamang ini sang gulpi na lang nga nag-iso lang sa lakyan kag nadagdag. Pagpahayag pa ni Española, hindi man overloaded ang karga sang truck kag makapila naman ka beses nga nagalabay sa amo nga lugar agon makatabok pakadto sa resort. Upod ni Española ang iyang helper nga ginkilala kay alias Baba Halipa sa nagluntad ang aksidente. Ang mga Taytay ang alagyan padulong sa resort kung sa diin may ginakonstruct nga isa ka establishmento. Temporaryo karon naging siradaan ang Taytay samtang nagapatigayon pa sa investigasyon ang City Engineering Office ng Syudad sang Bago. Wala naman sa minapilasan sa amo nga insidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:14. May report ang aton nga patrol with Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Good morning, Aksyon Dorel. Nag-report kita live sa Sinima Tinion, diri sa may Simbahan Cathedral. Sa din Aksyon Doors in Kuanat, Talagitang kay nakiting napindol to. Again, na-check natin diri ang una nga adlaw Aksyon Doors ang pagbukas liwat sang misa sa Simbahan Katedral, no. So nakita naton diri ang hugot nila nga pagbaton sang mga sumilimba sa atubang diri sang simbahan sa pinaka ground mismo Aksyon Doors. May ginbutang diri nga duha ka tent or apat ka tent Kini siya nagasirbing alagyan diri Aksyon Doors. Pagkatapos, ginbutangan sa mga baral diri para mabalaan kung diin ang exit, diin ang entrance sa Aksyon Doors, no? May mga assurets nga ari diri, may mga ushers nga ari diri nga mo naga-manage sa pagsulod sa mga sumilimba agon nga masigurado nga makapungko sila Aksyon Doors sa husto nga pulungkuan nga hindi sila mag-dikit-dikit sa doors, no? Physical distancing. May physical distancing din mismo. Dili pa lang mismo sa intro Aksyon Doors, may nagabantay na di sa imo nga nagauyat sang thermal scanning, no? Or scanner, no? Kina-scan ikaw diri, pagkatapos may nagasunod pagid sa iya sang isa man ka persona nga nagauyat sang inang alcohol kagi alcohol ka Aksyon Doors, no. In short, medyo masibod-sibod magsulod sa diri, medyo stricto kita katama ang simbahan. So nagsunod gid sila sa protocol kung ano dapat ang paghimuon, no. So try to be nga magsulod diri bisan kaisa lang lang kita. Excuse me sir. Excuse me. Sir, may aga. Madalantaw lang ko na sir sa Aksyon Radio.
pwede tayo ka salad. Ang kay maayos tayo kay sa dito sa pirtahan. So nakita natin na tinunakson doors ang sulod sa simbahan. May unod na gidman siya. Pero dutay katama, no? Halos pwede ang simbahan cathedral di may 4 karaya sa mga bangko, no? Ang tatlo lang ginadi karaya ang may nagapungko subong nga ang distansya kwan gid lagka katama sa isa ka bangko nga laba direksyon doors ang makapungko tatlo gid lamang, no? May mga markings na diri, may mga puti gid butang nga dapat dira ka magpungko para hindi ko magdikit. May bangko man nagsundors nga 4 ang nagapungko, may ara man tatlo, no? Kinabakit nila. So sa tiyakto, okay naman yung papungkuan naman sa sining mga sinion. Kag amo na, no, ang sitwasyon tuman ka nagka sang nagasinulod sa mga sinion. Pero So, Aksyon, Bri, mga pila lang ang maximum capacity sa sulod sang simbahan? Dikon maximum ang paghambalan action doors mabuta ni siya jutay na siya katama kay sa nambal na naton ang mga bangko abing lakba 4 lang ang makapungko pero kung sa matutuhod nga wala sang ining COVID-19 ya igo ni diya tulo ang napulong ko sa so si sarang kanaya kada bangko kada bangko sa karaya ti do ka dako ida sa simbahan katedral so jutay ang tao subong kun taon mo sakop ginatanan nagsundors so nabuta ang simbahan bangon sa lagka, no? Kung ibang guru ay ginman nagsimbang. Pero may unod subong, medyo nalitok sa social distancing ang simbahan sa doors, no? Hindi ka gibya kapag gusto, may nang pagkabot mo bisan din ka lang nga wala labot sa marking so nahambal ko na may mga assurance diri kag mga ushers nga buli ka nag-upod sa imo kung diin ka dapat dalon. So nagkadto ko lang ang sundor sa panda sa kasal, do may event lang gid nga kada sulod mo sir diri ka sa man dira kada mo na bi. So Aksyon, Bri, ano bi matabo kung damo bi ang tao bi magsobra hindi lang bi kaigo sa maximum lang sa simbahan nga pwede. Interview na to last time kung nagsulubra na hindi pagpasudlo na siyang doors. Dira ka na sa gwakulat ka lang after matapos ni may interval ini siya nga isa ka oras kag masulod na naman action doors para hindi lang gid maginutok sila, no? So kung way ka mas ka magkadto hindi ka na lang magpatuga-tuga hindi ka mayapon kasulod dira ka lang sa gwa asta, no? So kung ang tanan nga mga pagsulundan sa idalom sa DOA sa pag ining mga new normal na yung sitwasyon karon ginahimo gidri sa simbahan cathedral action doors, no? So amo na ang sitwasyon diri sa Sinimat-Sinion kag nami man kay mga tao diri kuan man nagasunod man kun ano ang sit up karon sa simbahan action doors. So may ara naman ganing may gabulubaligya di sa tubang may isa kalamisa na diri nga nagabaligya sang puto na black roding ka. Sa kilid diri may mga ibos naman kag aluktig, no? Nga nagabaligya do duha pala mis na nakitaan ko subong nga ari diri sa sini nga mga sinion, no? So nag-amat-amat pa damo ang tao ang marasumangin ba action doors. May mga bangko pagid ba na kay way pagid man na buta maayo ang simbahan. Kiti way pamilya dugay nagkumpisa ang unang misa gid nga ginbuksan liwat sa publiko ining simbahan cathedral diri bangod sining panahon sang COVID-19, ano? So amo action doors no ang sitwasyon sa Sinimat-Sinion diri sa simbahan cathedral. Action Brian mo dito report una sa balita na sakay sa Bacolod Aksyon Radio. Last size 20 Action Radio, Philippine Standard Time, detalye sa Balita National, pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19
o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang Yung Balita, Sunday Edition sa Aksyon! Less size 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ang ini nga COVID-19 news updates ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang Grace Pharmacy. Naglapaw na sa 21,000 ang COVID-19 cases sa Pilipinas matapos na report ang dugang nga 714 kaso, 353 ang fresh cases kag 364 naman ang late cases. Ginanunsyo sa Department of Health kapong adlaw nga ang pungsod ang may 21,340 ka mga COVID-19 cases. May 111 naman ka mga COVID-19 patients ang naka-recover o kung kabugusan nga 4,441 ka mga recovered patients. Nadugangan sang 7 ang nagkalamatay bangod sa virus ako ng Pilipinas. Ang mayara na sang death toll nga 994. Ang ini nga COVID-19 news update ang ginadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe Bacolod kag Negros, kaya tani. Yara sa 80 tubtog 90% ang kapasidad sa gobyerno nasyonal sa pagpatigan sa contact tracing. Inisunod kay Secretary Carlito Galvez Jr., Chief Implementer ng National IATF. Sa laging handa press briefing, ginendorso sa IATF ang staysafe.ph nga mobile application sa DILG nga usaron sa mga LGUs para sa contact tracing. Sulod kay Galvez Hunyo 5, sang nagsapol ang IATF sa Union of Local Authorities of the Philippines, mga alkalde sa Manila, kagiban pa nga key executives kag gintalaka ang strategy sa gobyerno sa expanded testing kag tracing. Plano sa gobyerno nga mag-hire sang 136,000 ka mga contact tracers para magbulig nga mag-trace ang mga close contacts sa mga persona nga nagpositibo sa COVID-19.
Matapos na delay, nabato na sang pamilya sa 29 sa 32 ka mga healthcare workers nga napatay bangod sa COVID-19 ang 1 ka milyon ka peso sa kada isa nga compensation. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, gintala na subong nga semana ihatag ang compensation check sa nabilin nga 3 ka health workers nga nagtaliwan. Sa record sa Department of Health, 26 ka mga doktor, 4 ka nurses, ag 2 ka non-medical staff ang napatay samtang nagapakig-away kontra COVID-19. Suno kay Verriere, sa masunod nga semana pag-umpisahan ang pagpanagtag sang 100,000 pesos sa 79 ka mga severely ill health workers bangod man sa virus. Sa itong Biyernes, ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga totally unacceptable ang natabo nga delay kag nagmando sa Department of Health nga maghimo sang bag-o nga team para mapadasig ang pag-release sang benepisyo. Kag sa katapusan nga balita national, nagpahanumdum si Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez sa mga business establishments nga ginatugutan nga magbukas umpisa subong adlaw o kun sa Hulyo 7 nga magsunod sa health protocol sa idalom sang General Community Quarantine. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Lopez dapat masunod ang mga health protocol sa mga barbershops kag dine-in restaurants. Sa barbershops, kinahanglan ang disinfectants, hand sanitizer kag dapat magsuksok ang mga empleyado sang PPE kangay sang mask, face shields kag gloves. Para sa dine-in restaurants, ginatugutan lamang sila nga mag-operate sang 50% nga capacity, dapat may foot baths, temperature scanners kag iban pa. Suno pa kay Lopez, nagatrabaho sa karon ang DTI upod sa Techno Hub para sa epektibo nga contact tracing. Last size 28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami. Last size 30 Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita International. Nagpaandam si Brazil President Jair Bolsonaro nga magabiya naman sa World Health Organization o WHO matapos nagpaandam sa ila sa mga risgo nga posible tuga sa paglift sang lockdowns. Nakulangan man ang opisyal sa pagbulig sa international body sila pungsod sa pagpakig-away batok sa COVID-19. Ang Brazil ang nagapangduha sa pwesto sa mga pungsod nga may kaso sa COVID-19 sa diin sa pinaka-latest sa 658,434 na ang infected kag 35,443 naman ang nagkalamatay. Samtang nagapanguna naman ng Estados Unidos nga may 1,982,201 ang infected kag 111,961 naman ang nagkalamatay. Naibaluan ng Estados Unidos ang una na nga nagbiya sa pagsuporta sa World Health Organization.
Kag sa ato naman nga sports balita, nakahimo sang bagong record si football star Cristiano Ronaldo. Ini matapos mangin pinakauna nga football player nga nangin bilyonaryo sa maragtas nga mga sports. Sunod sa Forbes magazine, naglabot na sa masobra 1 ka bilyon ka dolyares ang iyang ginakita. Ang 650 milyones dolyares ang nagikan sa paghampang niya sa football bilang forward player sa Juventus Football Club. Samtang iban ang ginkita naman sining sa nagkalain-laing nga endorsement. Siya naman ay katatlong atleta sa bugos nga pungsod nga naglabot sa bilyones dolyares ang kita sa diin. Ang unang nga pwesto ang ginpangunahan ni Tiger Woods kag Floyd Mayweather Jr. Las 6:32 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kag inyo batian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition. Karon nga adlaw Hunyo 7 gila kita ha 2020. Okay kay ina namba ko guro Hunyo 6 kay Hunyo 6. Hunyo 7 gali. So umpisa na subong nga may open na ang cathedral dira sa may San Sebastian Cathedral, may simba na. So ano gyapon na? Sunod gyapon kita sa protocol. Kag sa may 8 a.m. kag 6 p.m. naman ang mass sa oratory sa St. Nicholas of Tolentine dra sa may UNOR. Halina na kay Sir Vince Adolfo. Sige, good morning man sa atong mga ka-aksyon. Thank you gid sa inyo pag-upod sa akong subong nga aga. Di naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.